Sa kaangot nga balita, Baguio Paeng, mas nagbaskog pa samtang nagahilapit sa pungsod. Para sa pinakaulihing nga lakas ng panahon aton ni Baloon, upod si pag-asa weather observer John Barron. Mayong hapon sa aton mga viewers, amon ning aton latest weather update sining adlaw October 28, 2022. Base sa aton Tropical Cyclone Bulletin number 10, Tropical Storm Paeng or may international name nga Nalgay, sentro sini as of 10 PM, ari na ini sa layon 155 kilometers east-northeast sa Borongan City, Eastern Samar. May maximum sustained wind nga 75 kilometers per hour. Malapit sa iya nga sentro, kagastines ang gilabot 90 kilometers per hour. Sa subong nagalakat na siya westward nga may kadasigon 30 kilometers per hour. Base sa aton track and intensity outlook, wala ta gina-rule out ang possibility nga maga-landfall ni siya or magapalapit sa Eastern Samar or Northern Samar sini nga hapon or sa gabi. Between tomorrow afternoon and sa kagabihon, ang sentro sini gina-expecta maga-landfall sa east coast sang Quezon including nadira ang Pulilio Islands or possibly sa Aurora. Bangod sa sini nga bagyo diri sa Western Visayas, may naisyo kita nga signal number 1 sa may Negros Occidental, Guimaras, Aklan, Antique, Capiz kag sa Iloilo. Bangod sini gina-expecta sa subong nga adlaw hasta sa buwasang aga, moderate to heavy with at times intense rains ang aton mabatsyagan diri sa Western Visayas. And by tomorrow morning through Sunday morning, moderate to heavy with at times intense rains ang aton mabatsyagan diri sa rehiyon. Kada sigunsang hangin nga nag-apekto sa Western Visayas, halin amihan nakatundan, pakadto nabagatnan nakatundan nga amuning magadala sang kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Kagamuning aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station. Ako si John Barron, madamugid nga salamat.